Sa number 6, isa ka prayer gathering ang ginaplano. Inagunto iduso si Mayor Janice Digamo nga magpapili bilang gobernador sa Negros Oriental. Pero alkalde nagsiling nga wala siya sang ihibalo parte dire. Ginpasapasahan sa media ang isa ka message nga nagaimbitar sa katapos sa media nga i-cover ang isa ka prayer gathering sa Pamplona, Negros Oriental sa Sabado sang hapon. Tinutuyo sa pagtililipon ang pag-inganyo kay Mayor Janice Digamo nga magpapili bilang gobernador sang Negros Oriental. Sa isa ka video message nga ginpagwa sang alkalde, iya ginpaatag nga wala siya sang ihibalo parte sa sini nga event. May mga supporters sila nga nagpamangkot sa iya parte dire kag diri na lang nahibaluan ang amo nga plano. Sa social media man ginapalapta ang amo nga imbitasyon. Dugang pa sang alkalde, wala sang venue nga makaakomodar sa amo nga pagtipon-tipon. Ang mga gym sang Banho ang ginagamit sa karon bilang evacuation center para sa mga ginabaha o kung ginbaha nga mga pumuluyo. May grupo nga nagadaso sa alkalde nga magpapili bilang gobernador para mapadayon ang mga nasugdan nga mga proyekto sang iya napatay nga mister nga si Anay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Tungod kay ang mga convener sa maong prayer rally nga ilang giingon nga naa sa social media, wala pa man gyud di-coordinate sa among opisina para sa pagkuha og permit para sa maong activity. Pero layhan lang gyud pug kung mopahibalo nga sa pagkakaron ang atong present weather condition gahapong adlaw duna man mi dream council meeting nga gihimo, gidesignate namo ang abong mga gymnasium sa Pamplona as evacuation center para sa mga bad weather conditions na pwedeng moabot matag karon og unya sa kasamtangang higayon.